Sa Maasin, Iloilo, babae patay sang ginpaulanan sang balang iya Kamalig. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Pasado las 2 kainas ang agas sang ginpaulanan sang balang isa ka Kamalig sa barangay Pispis, Maasin. Sa pagpang-usisa sang kapulisan, nagakatulog sa sulod sang nasabit nga payag ang 44 anyos nga si Girly Enriquez, kaupod ang live-in partner sini nga si Beltran Berona. Napuruhan si Enriquez rason sang iya kamatayon. Mismong live-in partner sini ang nag-report sa kapulisan sa natabo. Ginapadalman pa sang kapulisan ang motibo sang krimen. Kontrata ang live-in niya. Ang tuyo, hindi babae. Kaya ang babae nga ang ginasundan natin, wala man siyang kontra. Nakaangkon sang pila sa wala nga tiil kag siya ng biktima gindeklara dead on arrival. Duha ang ginatanaw nga persons of interest sa natabo kag suno kay Perez. Pwede man natin madalman ano ang iyang partner nga nila bakit kung nag-away man sila. Subject pa natin sa atin nga investigasyon. Na-recover sang kapulisan sa crime scene ang mga basiyo sang 9mm pistol. Upod kay Marvin Lauderes, Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas.